makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa, dahil ikaw lang ang
Pasensya na, minahal kasi kita. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you,
with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa ka mayong adlaw, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa nahauna nga adlaw sa Oktubre, nahauna nga Sabado, kag aton ginapasidunggan ang aton mahal nga Birhen Maria, kag subong man nga adlaw, ginasaulog naton ang kapiestahan ni Santa Teresita del Niño Jesus, Birhen kag Doktor sang simbahan. Ginapinan siya kag ginatipan sang Ginoo, ginamligan nga daw kalimutaw sang iya mata. Subong sang agila nga nagahumlad sang iya mga pakpak sa iya mga piso. Ang Ginoo nagakuha kag nagadala sa iya mga pakpak. Ang Ginoo lang ang nagatuytoy sa iya. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginatigana ang imo ginharian sa mga mapainubuson kag sa mga kabataan. Itugot nga sundo namon nga may pagsalig ang banas ni Santa Teresita, agud nga paagi sa iya pagampo, makita namon ang imo himaya nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesu Kristo
imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 17 tubtob 24. Ang 72 nagbalik sa manipayon kag nagsiling, Ginoo, bisan pang mga demonyo nagatuman sa amon tungod sa imong ngalan. Si Jesus nagsiling sa ila, Nakita ko si Satanas nga nahulog subong sang kilat halin sa langit. Ginatagan ko kamo sang gahom sa pagtapak sa mga manog kag mga iwi-iwi. Malutos ninyo ang tanan nga gahom sang kaaway, kag wala sa bisan ano nga makahalit sa inyo. Apang magkalipay kamo indi tungod kay may gahom kamo sa mga espiritu, kundi tungod kay ang inyo mga ngalan nasulat sa langit. Sa amuman nga tion si Jesus nagkalipay sa Espiritu Santo kag nagsiling, Ginadayaw ko ikaw, Amay, Ginoo sang langit kag duta, kay ginlipod mo ini mga butang sa mga maalam kag may mga tinun-an kag imo ginpahayag sa mga bata. Hoo, Amay, kay amo inang imo kinahamutan. Ang tanan gintugyan sa akon sang amay ko. Wala sa may nakakilala sa anak luwas sa amay, kag wala sa may nakakilala sa amay luwas sa anak, kag sa bisan sino nga luyag sang anak nga ipahayag ang amay. Dayon si Jesus nagbalikid sa iya mga gintutunan kag nagsiling sa ila lamang, Bulahan ang mga mata nga nakakita sang inyo nakita. Kay nagasiling ako sa inyo, madamo nga mga propeta kag mga hari ang naghandom sa pagtanaw sang inyo gintanaw, pero wala sila makakita, kag sa pagpamati sang inyo ginapamatian, pero wala sila makabati. Para sa aton pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw, kita pagaupdan ni Seminarian John Kevin Navarro, Pre-Deacon sang Diocese of Bacolod. Maayong aga, Brother Kevin. Maayong aga liwat sa tanan nga tagpalamati sa sining programa, kag maayong aga man sa imo, Sister Ninya. Nakaagi na kamo bala sa isa kay tabo o kun ang bagay nga inyo ginpreparahan nagmadinalagon? Nakaagi na kamo bala nga ang isa ka misyon nga inyo himuon nagresulta sang maayo. Kag kabalo bala kita nga sa tagsa ka ginahimo naton, kita ginaupdan sang Dios paagi sa iya balaan nga espiritu. Mga utod, sa aton ebanghelyo subong adlaw, amugid ini ang nabatyagan sa mga gintutunan ni Jesus. Sila nagkalipay tungod kay ila ginlutos ang yawa, kag madamo nga mga butang ila nahimo. Sa ila pagdaog batok sa yawa, ila gingamit ang ngalan ni Jesus. Diri ginpakita nga indi paagi sa ila gahom nalutos ang kaaway, kundi sa ngalan sang makagagahom nga Dios. Paagi sini, may mga bagay kita nga dapat pagidluyag mahibaluan, kag ini amo ang bagay nga gusto ipaalinton ni Jesus sa aton. Una, paagi sining ebanghelyo, aton diri nakita nga ang simbahan gintugyanan ni Jesus sang otoridad kagahom sa pagsikway sang mga malaot. Aton nabatian nga ang 72 ka mga gitutunan ni Jesus malipayon nga nagbalik tungod sang madamo nila nga ginpang-ayo sa gahom kag sa ngalan niya. Ang mga gintutunan sadto ni Jesus makabig naton nga mga una nga miyembro sang simbahan. Gani makasiling kita nga mismo ang simbahan paagi sa mga una nga mga gintutunan, sila gintagaan sang otoridad kagahom sa pagtabog sa mga malaot. Sa subong nga panahon, amuna ang ginahimo man sang simbahan. Ang simbahan may mga sakramento kag iban nga mga buluhaton agud tapnaon ining malaot nga mga buhat sang yawa. Kaangay sang sakramento sang pagkumpisar, kung sa diin jutay na langgit katama ang naghahatag sing igtalupangod sa sining sakramento. Ang paghiwat sang eksorsismo, isa man kahitabo sa diin ginatabog ang malaot. Tandaan naton
nga paagi sa simbahan, kita pagadalon sa pagkabalaan kag pagpanumbalik sa Dios. Kag paagi sa iya awtoridad, kita makaangkon sang grasya. Ikadua, paagi sining ebanghelyo aton diri makita nga si Jesus kag paagi lamang kay Jesus kita maluwas kag siya ang labing pinili sang amay. Si Jesus mismo nagsiling nga ang tanan nga butang gintugyan sa iya sang amay. It is true that Jesus is the way, the truth, and the life. Mangin walay pulos ang tanan kung kita wala nagakilala kay Jesus. Pero si Jesus nagsiling man sa amay, nagapasalamat ako sa imo tungod kay imo gintago sa mga maalam kag sa mga way tinun-an. Imo gintago kag ginpakita lamang sa mga inosente. Why is it only given to unlearned that these fundamental truths of faith are revealed? Nga sa mga hindi maalam. Siguro kay tungod those unlearned, sila nagadepende lamang sa Diyos because in their dependence and they are open to receive and to be nourished. Ang mga maalam kag mga wise, on the other hand, do not experience such needs because of their self-sufficiency and pride. Amo gani nga sa aton pagkilala kay Jesus, kita dapat hindi hambog, kundi manginbukas kag kabalo magpaubos. Sa katapusan, katahom sa ginhambal ni Jesus, hindi kamo magkalipay tungod kay natabog ninyo ang mga malaot nga espiritu. Mas malipayon kamo tungod kay ang inyong ngalan nasulat na sa libro sa langit. Sa sining mga tinaga ni Jesus, nagapakita lamang nga in every good deeds we do, there is always credit in heaven. Sundo naton ang ginpakita ni Santa Teresita del Niño Jesus, nga sa iya pagkasimple kag pagka-depende sa Dios, siya makahimo sa mga gagmay nga bagay apang may mga dalagko nga epekto. Siya isa ka ehemplo nga sarang kita maghimo sa mga simple kag magagmay apang sarang makadala sa aton sa kahimayaan sa langit. Basta kita nagasalig sa kabubuton sang Dios. Initanan hindi man aton kadungganan, kundi iya sang Dios. Amen. Madamo gid nga salamat Brother Kevin sa pagpahangop sa amon kag sa pagpadalom sang amon ihibalo na hanungod sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. May baluno naman kami sa pagatubang sang panawagan sa aton Ginoo sa sininga adlaw. Madamo gid nga salamat Brother Kevin kag hasta sa masunod nga Sabado. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sininga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga sa nga Bombo Radio Bacolod na Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid stock na alas 4 sa aga. Good morning mga kaibigan, welcome. Pagpalagay siya platuntunan na Bombo Report sa First Edition. Unang edisyon siya platuntunan unang adlaw sa ikanapulong bulan tuig 2022. Bulan sang Oktubre, unang Sabado sa ikanapulong bulan tuig 2022. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Mayong aga sa atong masuki, mayong aga sa atong mga tagpalamate. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasig lang sa aton mga adlaw, kadasig lang aton sa mga adlaw. Arik na sa bulan niya sa Oktubre, 85 diyas lang nabilin. Antes makabot ang adlaw sa Pasko.
Kamusta na kamo aton mga sukayaton matagmati ato siniwi kabombo? Sa kabusan nga sunod sa Bacolod kag mga suki nato naga pa makotura aton nga bulog taw sa naroy ito ay bayan sa ato siniya nga probinsya. Of course, welcome naman ato sa mga katutunan live sa ato sini FB kay YouTube channel mga taga Negros, taga Bacolod, di mas nakabayan sa Pilipinas, di mabayan sa kalibutan. Ilan na makitaan, mabatian, ato mapalagan silingagas di platuntunan Bombo Report sa first edition. O yung ato sining mga driver ato si Bacoturan, mga iba nato Bacoturan, magkapala nagpululi sa kanila ka mga panimalay. Ang aton nga mga nag-Friday nights nga mga kauturan. Kamusta yung biyahe sa ato sining mga kauturan? Nagpulaw sa pagbiyahe mga taxi driver naton, tricycle driver. O kung sa subong pa nga aga, mga bago pa nagbulog ta aton nga mga driver, para raman para banat mo to sining adlaw yasang Sabado. Of sa ato si Matidilos Sunderas, volunteers nato sa mga merkado mo aga padamo na magpadulong sa aton Libertad kag Burgos Public Market ang mga nagapangumpra, nagapamalaklon. Aga pa sining adlaw yasang Sabado ko sa mga auto nato niya nga ti may plano nga maglagaw-lagaw, maglouting sining adlaw yasang Sabado. Aga pagpadulong sa mga merkado para magpamalaklon. Sana pa karon sa ato sa palibot, ang ato sin mga pulisya, ato sin mga barangay tanod, ato ng mga BPAT members na nagalagulag pas nagsan nila ka mga area of responsibility, mga security guard on duty nato na sa mga pribado kag pampubliko yung mga ospital, mga guard nga bantay ko sa mga importante edipisyo sa gobyerno. Welcome, good morning ko po dyan tagsali ka sa Barusang Kagahon, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita aton kapatamod mga impormasyon aton ibalaw sa nga papalagan siya platuntunan una daw sa kusang bulan sang Oktobre sa aton sila mga nagapaunay ang mga balita lokal. Of course kagabi kay nasang kagahon na ginbuksan na ginsugda na kick off na kita para sa aton sa 2022 Mascara Festival. Dire iya sa may sunod sa Bacolod dinibol ka makaturan ato nagtamo kagabi sa opening ceremony kung kick-off na ito sini Mascara diri iya sa may syudad sa Bacolod. Sa ginpatigayon nga seremonya kag fireworks dito iya sa may government center. Samtang siniman nga adlaw siniman nga aga una aktibidades na ito si Mascara Festival magapatigayon sa tawag nga Masquerade no. Linibog ka mga bikers ginalauman ang magapakigbahin sa bungaga sining Masquerade sa Bacolod nga magalibot diri sa tuway banya sang City of Bacolod. Napagay nato sining mga nagapauna nga mga balita lokal diri sa may aton nga syudad no sa dugang pagin nato nga mga balita ang Valladolid District Hospital Management Team nangin awardee sang Presidential Lingkod Bayan Award no ginhatag sa Civil Service Commission. Sa aton sini mga balita iya sa palibot sa pungsod balita nasyonal ang realignment na sang kapin 150 milyones pesos nga confidential fund iya sang DepEd no ang mismo ginuso na karon niya ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. Tawag ka kontrobersiya subong niya sa Department of Education, no? Samtang doon nga pagkidya ng mga balita, National Department of Transportation, kung may ara sang kapin, 61% lamang nga utilization fund sa ila sining 2021 budget. Sus kadamo si kailanon nga mga serbisyo sa ato na ito ay minsan sa gobyerno. Doon di gani mo urot-urot ang paggamit sa ila sining pundo. Sa aton sini balita naman niya sa palibot niya sa kalibutan balita gikan sa luwas 19 patay masubra 30 pilason sa maglupok ang isa ka bomba sa isa iya ka universidad dito sa syudad sang Kabul sa pungsod Afghanistan. Una mga balita nga aton kapatamod balita ato ni balong balita ato ni may singaga pagpangalagad sa iyo platuntunan Bombo Report sa first edition. Pwede kayo lilion na ito sinipalibot niya sunod sa Bacolod di balong unang may inuras unang aga unang inuras nga ito sinipagsilbras ng Mascara Festival sining aton subong aga
linibog ka mga bikers ang ginalauman nga pagbahin sa sining maskara kon masquerade no kagabi ito naman sa atong matagbati ay kagabi nga to sila pagbatagaan sa kick-off ceremony kon opening ceremony sa aton sining pagsugod sa aton 2022 Mascara Festival diri sa may sulad sa Bukod no duman pati kadamon na sa nakilira nga mga aktividades ang pagasugdan subong yang adlaw nga to sining Mascara Festival diri sa sulad sa Bacolod magasugod subong adlaw Oktubre 1 tob sa aton highlight day sa Oktubre 23 na manang aton nga mga aktividades diri sa aton sining Mascara Festival singko kagabi libo-libo ka mga diri ato taga Bacolod no may mga iban mga taga Gua sa Bacolod nga nagtambong nagsaksi sa aton sining ginatawag kick-off ceremony kon opening ceremony naton nga kagabi sa pagsugata naton sa unang ginutlo sa unang adlaw sa bulan niya sa Oktubre unang adlaw sa aton sining Mascara Festival. Of course ang kapulisan naton kapin 2 klibo ka mga pulis naton diri sa Bacolod with augmentation from the Negros Occidental Provincial Police Office na ang maghahatag sang seguridad sa aton sini 3 ka semana yang festivity diri sa may syudad sa Bacolod, of course to ensure sang safety sa aton sini mga pumuluyo sa aton sini mga bisita nga magkadto o kung magalantaw magasaksi sa ritual nga mga aktibidades nga nakilira sa ato sining Mascara Festivity mga kapinan. Okay, ang atong public plaza isa sa mga Mascara site na ang atong government center isa man sa Mascara site no din pag-abot sa I think sa Elitic Mascara ang atong area sa Lacson no isa man ini sa mangin Mascara site naton. Ang area sa Lacson do 3 kadlaw ng ilayang festivity bala mo 21, 22, 23 manang ang highlights man di sa area sa Lacson no sa Bacolod Public Plaza tikita naton da libot na sa mga baligya mga kiosko no di sa dalan sa San Juan no sa sa may Rizal San Juan din liko ka San Juan Gonzaga paglabot mo to iya sa may corner sa may Halandomon Tower nga daw dulong pa sa dulong pa sa burnout sang Siniko. Mada mga managbaligya naton sa nga mga ito why naman nga mga mga RTWs no lapos ka naman dala sa dalan sang Rizal tubangan sa San Sebastian Cathedral corner ng mga ito sang dalan sa San Juan. So ato sining palibot sa nga public plaza na na ang 4 corners dati libot na sa nga aton sining manog baligya Suwente sa aton sining mga kiosko mga ilimnan nga kalanaan sa may Bacolod public plaza of course at the same time dito sa may government center kaya naman may kumplitos rikados man ba terrible pag dagsa sa aton sining mga kauturan kagabi sa aton sining opening ceremony kung kick-off ceremony sa aton pagbukas no pagsugod niya sa aton Mascara Festival. Dili ko number 1 dili aton sining seguridad no ang security kay di lang nga taga Bacolod, di lang taga Negros, di lang taga Pilipinas no may mga bisita kita, may mga foreigner kita no may mga foreign tourist kita nga naka-schedule na nga magpadulong diri sa may siyudad sa Bacolod no sini iyang bulan sa Oktubre susmente sa pagtambong pagsaksi sa aton sining Mascara festivity. Muna nga before man terribly ang planning sa aton sining sa aton sining Bacolod City Police Office na of course pud man sa aton sining Nokpo Negros Central Provincial Police Office na sa sining aton nga Mascara festivity. Of course, no, ang aton man nga probinsya, isa man sa mga nagagasuporta kay may ara man aktibidades ito iya sa aton sining Panaad Park and Stadium, ang aton nga tawag nga Mascara sa Panaad, pwede man sa aton sining provincial government kanami ato si mga pavilion sa aton tagsa ka mga LGUs, gin pang kayuna, gin pang pintaan, gin pang robate, kung namin kung kadto kamo dito halin sa NGC
lapos kamo dito iya sa aton sining kwan, sa aton sining Panaad Park Stadium dito sa may barangay Mansilingan. Makitaan nyo dito ang terrible man nga mga pavilion subong kahit ang aton niya nga maskara sa Panaad na next week pa na iya masugod with the coordination man sa aton siniya nga provincial government. Maayo man nga aton nga provincial government kay tagsa ka mga LGU nga magapasakop sining maskara sa Panaad may ara sa nga tag 100,000 pesos nga ginatag from the provincial government nga maning gusto nila sa pag-renovate pagkaayo sa ila sining mga pavilion dito sa may Panaad Park na. Of course ara lang City of Bacolod, may pavilion madang City of Bacolod na ara da makita nyo ng replika ng struktura diya sa pavilion sa Bacolod man daw struktura man sa nga aton sining government center. Of course, Padre 31 kaya mga LGUs sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. So, ekspektaron tani mga paggutok-gutok at paghinay pagin sa flow sa ato sini trapiko bago may mga rerouting, may ara sa mga rerouting nga ipatuman durante nga kita yan nagaselebra sa ato sini nga Maskara festivities. So, sa mga utod naton nga magapadulon diri sa mga syudad sa Bacolod, galo gamay-gamay lang biso kasi naton basta matngalak mo bla kay may mga rerouting ipatuban naton sa Bacolod Traffic Authority para iya sa kuan man para man sa kasulayan sa aton sining mga aktibidades diri sa bugos nga syudad sa Bacolod. Of course diri sa Lacson, sa downtown area naton, dito iya sa may NGC Government Center ti spektaron ta gina mga gutok ug paghinay sang flows and traffic bangod sang ginilauman naton nga pagdagsa man sa madamo naton nga mga bisita diri iya sa may City of Bacolod amo na ka kwan subong kasako sang aton sini nga mga aktibidades diri iya sa may syudad iya sa nga Bacolod. So ginalabiso lang sa aton sini nga mga mga kuturan nga ti base bala may mga tilion, may mga instansya nga ulot rasar kamo di ko nagapasulod sini sa syudad sa Bacolod, especially going downtown area bangod sa mga pila ka mga rerouting nga ipatuman sa Bacolod Traffic Authority. Sa muna atong balantayan sa bungaga dugay kwadton ta si Bombo Carla siya sining live report dito sa may government center sa unang mga aktibidades sa unang mga inuras sa unang adlaw sa ato sining Maskara Festival. Of course, dito pagkalipatan mga kaminan sinimanti may mga ginabantayan pagkita pila ka mga health naton, health concern. Of course, harap pagyapon ng COVID-19 harap pagyapon ng ang pandemya to sa COVID-19. Of course, may mga halog-halog na kita nga mga ginapatuman nga mga health protocols sa mga open spaces despite nga open spaces hindi na compulsory ang paggamit sa face mask para man sa aton safety kung makita tang open spaces man pero ang tawo bala do shoulder to shoulder man kremon siguro bisan open spaces pwede kita gyapon nga patigayon sa aton sining health protocol, pwede kita gyapon makasok-sok sa aton sining face mask. Of course magsukaran naton sa mga utod naton bisan ara sila doon sa gwa damo pa kita sa mga utod naton nya sila to makita naton nga nagagamit gyapon niya sang face mask. Okay, sama na sa mga concern di lang sa security kundi sa aton man nga health concern. Of course, nang inabantayan naman sa buong sa probinsya sa Negros Occidental, ining kaso sa cholera. Nga sinita ito as of kahapon, do may ara na kita sing 7 ka mga kaso iya sa cholera diri sa Negros Occidental. Ini na-concentrate na sa 3 ka mga LGUs diri sa Negros sa Silay, sa Ibi Magalona, kag sa syudad iya sa Victorias. So far sa iba niya bahay niya atong probinsya wala pa man niya sing reported nga kaso sa cholera. Sa muna may festivity kita subong lagaw-lagaw kita para at least kung sigurado naman lang kita maglakat kita sa aton kadto sa mga kaladtuan naton sa trabaho naton
o kung di kita magpadulong, yung mas mga para safe na lang guro, balon kita, no? Magbitbit kita sa aton nga tubig nga ilimnon. Para at least safe kita, no? Sa likaw sining balatian nga cholera. Of course, pwede makapunta makabakal sing tubig especially mga bottled water. Kag sa iba naton, dapat siguro nato na nga kung magbakal gyud kita sing tubig ilimnon naton dra, or magbakal kita sa mga pagkaon, especially sa aton nga mga street foods, siguro nato na at least safety man ang tubig, ang pagkaon nga aton nga gina-intake naton makabina kay kusa sinaton diri naghalin nagasugod ang balatian, ang cholera nga sinti kung magka-contaminate mo ang cholera bacteria, so of course so nada diarrhea ikaw magkamanan nga manang panugod ng mga sintomas, sa aton sining kaso sa 7 ka kaso sa cholera sa Negros, ang rigad dote una gito na confirm mo tong nagtaliwan magadi ang isa ka 88 anyos nga babae nga taga syudad Yasang Silay. Mga kabilang ati ini mga LGUs, Silay, EB Magalona, Victorias, no, may mga patuman ng mga measures sa ilas ng sa LGU, abiso sa ilas sining mga pumuluyo, no, kung anong imuon para malikawan nga sinaton na maka-angkon sining sahiya sa balatian. Subong nga pasulod na kita sa mga trutugnaw nga tiyempo. Amo ni nga mga binulan sa berya going to December. Kasi may mga pag-ulan-ulan na kitang ginabatsyag. Abib, sa bulan sang berya. Ang mga pag-ulan-ulan doon na malikawan. May mga tiyempo nga nagatupa ang ulan. Of course, sa gasugod man, mga contaminate bla. Nga aton nga supply sa tubig. Kabangod sa mga baha, tigos sa dumalaan na to, no? Nga nagkakakontaminar sa mga bakterya nga tugas ng aton siniya nga balatian. So maghalong kita sa aton sining kayong lawas, no? Para maka-enjoy kita sa aton sining nga mga aktibidades subong iyang adlaw, subong iyang bulan sa Oktubre. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligid sakna nga las 4 sa ngaga. Ito guys, si Bombo Carla, kuwanta kasi natin live dito, ay katutukan ito niwa. Sing tuudo mo ni unang aktividades mo sa aton siniyang unang adlaw sa Mascara festivity naton. Mabulubog na nagawa ang aton siniyang tiyempo. Kado amihan ng kita. Baylo na kita direksyon sa ngangin. Tiyo mo ko nga daw mabulubog na naton temperatura, siniyang kaagahon ang gabay patulo tayo yun na niya ang pagbulubog na sa aton temperatura ya, no, until sa katapusan sang siniyang tuig. So kuhanta na unang mga balita, unang report sitwasyon niya sa palibot sang siyudad sa Bacolod sining Matinyon, with Bombo Carla may defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning. Kimin. Yes, Bombo Danis, good morning. Live kita dito subong sa Bacolod City Government Center, Bombo Danis. So subong adlaw, unang adlaw sang Oktubre, Bombo Danis, bukadasig lang, do nagligad lang ang Setyembre. So subong Oktubre naman, Bombo Danis. So lapit na lang gid, no, ang Christmas. So but before that, no, sa ulugo na naton danay ang Mascara Festival. So kagabi nagpatigayon sa kick-off sa lubong ang new government so ng Bacolod City Government Center, Bombo Danis. So makita naton madamo sa mga pumuluyo nga padulong diri kag sinadya o kud sinadya, Bombo Danis, kay timiyara man sang mga banda nga nagpadulong diri para maglingaw sang pumuluyo. Agti Bombo Danis, mayara sila sang ipatigayon nga countdown sang kagabi, Bombo Danis, no. So ara man ang mga Mascara Queens, no, diri sa NGC kagabi, may ano lang ini sa sneak peek lang niya, Bombo Danis, no, nagpakilala ini sila, and then pang countdown, so nagbalik man ini sila liwat, upod man sila sa countdown, Bombo Danis. So sa subong nga adlaw,
Hati surprise. Surprise sa manog panilhig diri sa Bacolod Ana? City Government Center. Aga Gapinote. pa, pinote dang sagbot taling kagabi. Kaya do ka past 1 na natapos na ato ng aktibidades, Carla? Yes, Bombo Dennis, no, sakto gina mga pasado naging mga past 1 AM na natapos ang aktibidades diri sa NGC o kung natapos ang kick-off sa Lubong. So sa Lubong sa mga manog panilig, ambot kung nagbalik ang yung paninila, Bombo Dennis, so kung may yung pa ini sila, makita ni nila ang mga sagbot nga yari diri subong. Pero may makita naman kita, Bombo Dennis, nga mga nagapanihig, nga nagasugod naman, no. Pero ati siguro dapat na-join forces gid sila tanan sa pagpanihig kay ti gapinopi lang gid, Bombo Dennis. Correct, no, makita tao sa likod mo ti mga papel, plastic, no? Ara daw kita naton kati mo ning mga nabilin nga mga sagbot sa aton sining linibog ka mga pumulo kagabi dira nga nagpadulong sa ground mismo sa aton government center, Bombo Carla. Yes, sakto gina, Bombo Dennis, no? Pero dapat sa aton sining nga mga kauturan na dapat tipunon Manila ila sining nga mga sagbot. Galing kay Bombo Dennis sa makita naton nga mga basurahan ara sa kilid. Kilid ng diri, no, sa government use and BGC ground, Bombo Dennis ara sa kilid. So mas mayo pa gid nga kung mga diri bala sa atubang may ara sa mga basurahan, Bombo Dennis, para at least kung mabuta man gid dito sa may mga kilid, at least diri Bombo Dennis may pwede pa ini sila nga habuyan, no, kay pati mga plant box may makitaan kita nga mga sagbot, no, dapat pangkuhaon gid ini kay dapat manging responsibilidad kung responsable man kita sa paghaboy sa aton sini nga mga basura, Bombo Dennis. Kagabi Bombo Carla, ikaw isa sa mga nagkapadulong dira kagabi. So ang aton nga ground, no, mismo dira sa tubangan sa aton nga government center do buta diya kagabing tawo. Yes, Bombo Dennis, no, ang palibot diri o kon ang ground sang NGC kagabi is buta gid, no. Ay timiyara sa mga guest, may mga banda nga nagpadulong diri para magalingaw sa kadamaan, Bombo Dennis. Makitaan man naton nga madamo man sa mga pamatan-on o kon mga bata gid, no, mga naga-age 1 years old, 2 years old, 3 years old, Bombo Dennis, naga-enjoy man kay mayara diri sa mga nagabaligya bala sa mga hampanganan, ang hampanganan nga nagasililiga, Bombo Dennis, may mga sword nga naga-siga, may mga hose nga nagasiga. So mo ni ila sini nga gakalingawan kagamera pagid sa nga Bombo Dennis, ang balloon na bala nga may mga design sa mga cartoons, no. Amo pagina ang naging kalingawan sa mga kabataan diri sa NGC, Bombo Dennis. Okay, terrible, no. Temo niya una planning mga aktibidades sa ato sining Mascara Festival, no. So para Bombo Carla, may nakitaan nga na nga mga bikers nato kaya may report kita nga sa Bungaga may arasing masquerade nga paghahiwaton. Yes, Bombo Dennis. So sa subong nga mga tinion, wala pa ko diri may nasiklatan nga mga amira na nagatulotambay, may isa pa lang din nasiklatan ko, Bombo Dennis, no. Pero nagaamat-amat na sa mga dalanon na Bombo Dennis, may makita na kita nga naga-bike, for sure magapadulong ini sila. Pero Bombo Dennis, may twist ini, no. Kay tungod nga karon, no, alas 5, Bombo Dennis, mayara sa Patigayunon nga masquerade ang syudad, no. So madamo sa mga maga-participate kag Bombo Dennis, ang twist dire magasuksok ini sila sang ila sini nga best mascara costume. Amo ni ang twist, Bombo Dennis, no. Samtang naga-bike sila. Yes. Hindi mabudlay yan. Basta mabudlay kung maskara ka na samtang naga-bike Bombo Carla. So siguro ang pinakasimple lang gid siguro na Bombo Dennis sa ila sini nga pagkasuksok ng para gid sa bike nga bayo, pero may design. Daw mo na siguro Bombo Dennis. Pero lang tawon ina naton karon, no, kung ano ang mga costume sa aton sini nga mga kauturan nga maga-participate sa masquerade, Bombo Dennis. Kay ti amo ni ang nabutang, no, ako nang isa sa mga tawag activities. Activities, yes, activities nila nga may isang twist, no, nga best mascara costume, Bombo Dennis. So mga
2,500 ka mga bikers ang gina-expectar nga mag-participate sa karon nga masquerade Bombo Danis. So ini sila pwede diri makaupod ang 15-year open ini for 15 years old Bombo Danis nga mag-travel sa 20 kilometer stretch Bombo Danis, no? So karon ini alas 5:50 ako na 45 ako mga 5:45 ini sila magsugod diri mismo sa may Bacolod City Government Center Bombo Danis. So ila sini nga rota from diri, no, sa new government center mag-aagi ini sila sa may circumferential access road, libot sa akon padulong sa may Bata, Barangay Bata, padulong sa may area sa Barangay Mandalagan, Lacson Street, Gatoslao Street, kag magalibot ini sila sa may Public Plaza. After that, Bombo Danis, Rizal Street, kag ang finish line ako nang mabalik ini sila liwat diri sa may new government center, pero maagi ini sila sa may Mega World Upper East Bombo Danis. Okay, so unang ruta nila nga libuton, no, from government center libot kili sa City of Bacolod, no? Yes. Balik man gapon sa government center Bombo Carla. Yes, Bombo Danis. So amo ni ang ila sini nga pag-agyan karon mga alas 5:45 sa kaaga Bombo Danis. Baka na na sa mga bikers nato di kung taon dili sa may surat sa Bacolod, da kung amo ni nga daw sa Sabado, adlaw sa Domingo, agap na kasi makita mo ng mga bikers nato nga patulong niya sa pila man kabayan sa aton sini nga nga probinsya. So niya ang ila nga paglibot-libot, no, dili sa sulat sa Bacolod, of course, no, kasi namin niya. Tanaw tali karon kay may mga sok-sok na sa mga maskara sa ila sini nga bike sa palibot sa City Bacolod. Yes, Bombo Danis aton ini karon nga pag-checkero, no, kung paano ini nila ipakita ang ila sini nga mga costumes Bombo Danis during disang ila sini nga masquerade na, no, paglibot diri sa syudad sa Bacolod akon after na o kung may program pa after diri sa may after sa ila sini nga paglibot kung may program pa diri sa may new government center Bombo Danis. Sa aton blang plaza Bombo Carla may pamangkot, no, iti subong bukas gid maton nga Mascara Festival. Ambot kagabi may naka-open na gid man to nga mga kiosko naton or subong pangadlaw sila masugod mabukas mga kiosko naton sa palibot sa plaza. So, Bombo Danis, sa paglibot nato ng iban dito nag-plastar pala, no? Wala pa kita may nakitaan nga nag-open. Pero karon Bombo Danis, checkero naton kung mayara na gid, no, sa mga nag-open. Kaya ang una nga nag-open gid ang ara sa tubang sa San Sebastian Cathedral, no? Pero ang mga kiosko, no, sa may kilid sa tubang sa Police Station 1, sa tubang sa downtown area o kung sa Plaza Mart Bombo Danis. Sa manakaroon natin sini nga pag-checkero kay so far doon nag-plastar pa lang ini sila sa ila sini nga mga kiosko Bombo Danis. Iti isipon mo kung magsugod sila subong man nga adlaw hasta pa sa 23 ang highlights mo 23 diyas nga baligyanan nila da sa mga kiosko naton, especially mga kiosko ti Bombo Carla, di ka makakaon, di ka makainom-inom nga kung gabi magluwas rin aton yang mga baligyaan din ang mga RTWs, no, sa bakan sa San Sebastian Cathedral, kag diri man sa may area sa dalan sa Gatoslao, no, kunadang halikod do piyak nga corner ti RTWs, ang another nga half-sing corner naton sa plaza ti mo nga mga kiosko naton. Sakto gina Bombo Danis, no? Ati mapili na lang gid ang aton sini nga mga kauturan kung mabakal ini sila sa mga RTWs o kung enjoy ini sila sa pagkaon sa mga baka baligya, no, sa paligid sa isa man ka corner sa public plaza Bombo Danis. So ato lang ni pagbantayan, no, kapit kabay pa nga malinong, no, ang pagselebrar naton sa Mascara Festival kay ti amo niya tanan ang ginhulat sang tanan Bombo Danis, no, kay ti duwa man ka tuig nga wala kita nakaselebrar sa Mascara Festival o kung sa festival Bombo Danis. So dungan gani, no,
Mascara Festival kag Panaad Festival Bombo Danis amo ni subong ang ginaselebrar sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod Bombo Danis. Gwapo naman to ko ng mga pavilion sa mga LGUs naton sa Panaad mo, Bombo Carla. Yes, amo gid Bombo Danis no madamo sa mga cities and municipalities nga nag-renovate sang ila sini nga mga mga villages no o kon mga village nila dito, mga buildings nila dito sa maya area sang Panaad. Do feeling mo lang Bombo Danis nagapadulong ka sa ila sini nga mga syudad kag mga municipalities sa Bombo Danis kung ato kato sa may area sang Panaad no kay ti makita mo ang ila sini nga mga delicacies, ang ila sini nga mga produkto sa ila sini nga mga syudad kag municipalities Bombo Danis. So, subong ti nagaamat-amat na ini sila sa pag-renovate kay ti amo man ni sa bulan man sa Oktubre mayara man sa Panaad Festival Bombo Danis. Kaya nung mabalita naton Bombo Carla, pinaton ka mga impormasyon. Yes, Bombo Danis. So nangin matawhay ang pagpatigayon sa Mascara kick-off sa Lubong kahapon, maluwas lamang sa false alarm sa presensya sang bomba diri sa may area sang parking area sang Bacolod City Government Center. So sa interview sang naton kay Police Major Richie Gohe, Station Manager o Hepe o Station Commander sang Police Station 4 Bombo Danis, nagluntad ang false alarm alas 6 ang gabi matapos nga hinani nga nagapungko ang isa ka ido sang explosive ordnance disposal and kanin group sang Bacolod City Police Office Bombo Danis o konang ila sini nga EOD no. So sa atubang sang isa ka salakyan so dira nagapungko ang isa ka canine dog Bombo Danis. So nahibaluan nga ang pagpungko sang ido nagapatimaan nga mayara sang bomba sa isa ka lugar. So bangod sini gilayon man sila nga gintawgan ang explosive ordnance disposal team ago di ma-counter check kag alas 7:30 sang gabi na kumpirmar nga ini isa ka false alarm Bombo Danis. So ginalantaw nga ini nga mahimo nagmungko ang K9 unit bangod nga contaminated ang lugar sang perfume o kon mahimo man bangod sa baho sang pulbura Bombo Danis. Ang nasambit nga salakyan ang na-issue sa opisyal sang nakaligad nga administrasyon kag nabalik na sa syudad samtang ini ang madugay na nga nakapark sa likod sang Bacolod City Government Center Bombo Danis. So ano na to no? False alarm lang gid. So sa tiyak nga bahin Bombo Danis ni pahayag man nga 80 ka mga police personnel ang naka-deploy kahapon no diri sa pagpatigayon sang Mascara kick-off sa Lubong Bombo Danis. So ang ila sini nga mga ang nag-augment diri Bombo Danis amo ang Police Station 4, 5 and 10 Bombo Danis kasubong man nga gikan ako nang nag-augment diri amo ang mobile police unit kag nga gikan sa kag ang mga kapulisan naton sa BCPO headquarters Bombo Danis. So Bombo Danis sa pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Major Richie Gohe. So far so good. May aralang kagina medyo false alarm kay pag paano namon sa EOD K9 may natungko balang ido. So according sa ila may bomb, may possible. So nagtawag kita sa EOD K9 ka PNP and then nagin counter check. Hopefully na-clear man false alarm, nakabalik naman sa normal. Mga 6 o'clock sa hapon, na-clear mga 7:30 na. Dire sa may parking area, doon lang ido. Bali ang salakyan, Yaman ka City, bali ginuli na nako no naka-issue na sa former nga administrasyon, dugay naman nakapark na da, and then ang yabe araman nabili. So according sa EOD K9 may mga either nagpungko tong ido, it's because contaminated kuno, either may mga perfume or may mga pulbura nga baho sa pulbura. So na-clear man nila. Subong kay wala pa kita augmentation, 80 ka bilog ang na-deploy di subong nga gabi. Station 4 augment from Station 5, augment from Station 10, kag augment ka MPO kag headquarters. Amo man lang tong insidente kagina, and then going pa man kita nyo damo tao. O damo man force multiplier ta, almost 200 man sila under kay Lieutenant Colonel Gabana. Madamo lang nila ang aton deployment kung magabot na ang aton nga augmentation from regional headquarters. According sa HQ ba si next week? So Bombo Danis. Magluwas sila Bombo Carla sa aton nga augmentation from NOCPO, may augmentation pa kita from the PRO6. Yes.
Yes, Bombo Dennis, no. Gina-expectar ini nga mag-aabot next week, Bombo Dennis, kiti subong malapay ni sila may nabaton nga gikan sa PRO6. Pero may ara sang palaabuton nga mga kapulisan o kung mga augmentation nga gikan sa region, Bombo Dennis. Okay, may man akong dapat tali siya mga security personnel, police personnel at least kasi naton lapta mga daraton nga mga maskara site, may man at least mga kwanta bala ma-ensure tang safety, no? Kaya security sa aton nga mga bisita, Bombo Carla. Yes, sakto gina Bombo Dennis, no. Kag makita man diri gani kagapon, bisan diri kagabi, no. Bisan diri lang man sa government center, diri may yara kita diri may makitaan nga duha ka pulis badi-badi, Bombo Dennis. Kumbaga mambal naton every corner may mga kapulisan kita nga makita, no. Sa kilid may yara sang mga kapulisan, sa likod may yara man sang kapulisan. Bisan dili lang makakakita ikaw sang pulis Bombo Dennis, at the same time mga multipliers na makita naton. Kag ang mga may man diri siguro nga galibot man diri no nga gikan sa barangay man, Bombo Dennis. Kada pusod may pulis, na? Yes, kada pusod may pulis. Amo gid sakto gina Bombo Dennis, no, para at least nga makahambay gina nga atong sining nga mga kauturan nga safe ini sila, sige ni sila makatawag sang mga kapulisan kung kinahanglan nila sang bulig, Bombo Dennis. Makita gani kagapon, no, kung kagabi dito sa may kilid, no, Bombo Dennis, kay may makita kita dira nga mga kalan-an, no, mga inasalan, Bombo Dennis, at damo-damo gid tawo, no. Ako mapal naton kung sa salakyan bumper to bumper, Bombo Dennis, no. So madamo gid ang nagapadulong diri para mag-enjoy, especially pag ingadaan nga may mga rides sa likod sa government center, Bombo Dennis. Okay, siguro shoulder to shoulder tao da. Yes, amo gina shoulder to shoulder gid Bombo Dennis, no. Enjoy gid mayo man kag wala nag-ulan. At kasang hapon mga 6 siguro sang gabi, Bombo Dennis, kagapon nag-ulan. Pero mayo man kay ti hasta nga nag-countdown, wala sang may nabatsyagan nga pag-ulan, Bombo Dennis. Subong at iliyon, Bombo Carla, kamusta tiyempo ta? So far sa subong Bombo Dennis, okay gid, no. Ang aton sini nga paniempo, wala kita sa may mabatsyagan nga pagpanalithi, kag matawhay, no. Medyo madulom pag man Bombo Dennis ang palibot, pero mambal naton matawhay ang kalangitan, Bombo Dennis. Okay, may namulad lagro mawana daw urot da sa silig masagbot naton sa kwan government center ground. Amo gid sakto gid Bombo Dennis. May ara naman iban, pero siguro ato pa sila sa likod. Di mas mayong unahon diri sa may unahan gid Bombo Dennis, no, kay may patigayon daan nga aktibidades mga alas 5:45 kun ang masquerade, Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, so muni ang latest diri nga sitwasyon sa Bacolod City Government Center. Madamo sa mga kauturan naton nga diri gatulot tambay, for sure halin ini sila sa diri call center, Bombo Dennis, ang building. Kagating iban diri nag-jogging na, may aliman diri nga nagalibot nga mga naga-bike na, Bombo Dennis. Okay. Bombo Dennis, gikan diri si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Daong salamat, Bombo Carla, ang defensor. Unang mga balita, impormasyon nga tani Bombo Carla, siningaga pagpalagad si Platuntunan Bombo Reports first edition. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalikan stock na ang alas 5 sa ganyo Platuntunan Bombo Reports first edition. Maga pa ng balik, makalikan lamang pala kaya mga importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal. Balik na rin pagpalakit siya platong tunan Bombo Report sa first edition. 6 minutos na nakalikan stock na nga alas 5 sa aga. Nakita na ito, kapag natin matalakayan mga inong tuga, pag natin ng informasyon na natin ining pagpa-aware na ito sa ating mga pumuluyo, sabay niya sa balatian niya sa cholera kay diri sa Negros. May anak kita confirm na 7 ka mga kaso. Sa 7 ka mga kaso, ang damo-damo gindi sa City of Silay, no? Ligad to ang sa Silay 3, isa tong fatality, dugangan pag idua, no? Daw 5 na subong ang confirmed cases ang cholera sa Silay. Isa tong patay tong una, 88 years old. So far sa 5 daw isa lang ya ang ara sa ospital, no? Ang iban, nakagawa naman, kag okay naman gani ang ila siling kondisyon sa iya siling kayang awas. Kaya iti silang ligad kung kahapon nga adlaw, ang aton siling
probinsya nagpadala na sa sample sa tubig sa sining mga halin mismo sa sining mga may confirmed kaso iya sa cholera. Kaya ipadala dito sa RITM dito iya sa Manila for para matest na ang tubig nga ginainom ginakonsumo sining mga nagkalabiktima sining cholera na para at least makuan gid ma-confirm la kung may aras nga tawag nga bakterya cholera bacteria ang tubig nga ila sining ginainom. So far daw ay pagidya kahapon dola pa sa result nga nagwa from IRTM kung ano na to ang resulta sining water sample nga ginapadala. Of course, sa aton sining mga LGU, sa Silay, sa EB Megalona, kay Victorias, mayara na sing mga abiso para ng pagwaantag sa mga LGU, especially sa mga kuanibline ng mga water refilling station. Kay dapat mangin matinlo man dapat as order gani na sa LGU sa Silay nga dapat monthly may ara ini sang himuon nga sampling sa ila sining tubig ang ginabaligya ng mga water refilling station. Hindi lang guro sa mga apektado nga apektado nga mga LGUs nga patagayon ta sing monthly nga check up monthly nga pag test ng ila sining mga baligya nga matubig kundi kung ako'y tarawon tanan bilog nga probinsya tanan nga mga LGUs dapat ini may mga water refilling station sa ila sining mga LGU dapat ikuan ta gini obligar monthly man ang pag-check sa ila sining mga tubig of course hindi lang guro sa tubig mismo sa mga mismo gid sa area sa mga refilling station dapat aton nga mga city or municipal health offices personnel from time to time guro tanawon man nila i-checkyar man nila ang mga water refilling station kung lagi nasunod ang mga patakaran. Ay kung kisa maobserbahan naton bisan kamo guro makaturan maobserbahan nyo ini mga baligya ng mga tubig kung ini mga gina-deliver naton nga mga tubig sa atong tagsakpuluyan sa mga gikan sa mga water refilling station. Gusto makitaan mo ang ining container lang ginagamit nila, doon hindi na mahugasan. Hindi na balang mahugasan sa unang proseso sa niya. Antes mo na i-refill sa tubig, hugasan mo na. Tinuan mo gina. So, kung niya makitaan ining mga container, ang iyang buli siyang container, kitaan mo, doon ilitom na siyang higko. Kung kisa ang taklob sa water container, hindi na gani silyado mo. Duway ginasilihan bla. Matsagi ko doon padasigay ng obrahanay. Doon padasigay ng pagsulod sa tubig para ma-deliver lang sa ilang mga customer. Because sa siling pamagi, di nag-contaminate ang tubig sa mga bakterya. Nga hindi ilang siling naton makatugas ang cholera o makakontaminate sa cholera bacteria or sa iban pa bakterya nga makakontaminate sa atong inom na tubig nga makatuga sa aton sa balatian di lasing cholera, diarrhea, kag iban pa. So, dapat regular ni ang pag-check sa aton nga mga water refilling station. Sa aton nga mga sanitary health inspector, mga personnel naton from city or municipal health office, natanawon nyo man ni mga daan ng mga container, nang itom na, higgo na, damo na scratches, dapat pagpanugutan sa mga water refilling station, gagamiton pa. Ipang-dispose na, ipanghaboy na. Kung saan, kaya gani ang ilan ng gripo bla, halog, gatulo. Tingin sa kung may opening, hindi silyado, posible ba sa ita maka-contaminate ang mga bakterya or nano dira nga mga bagay-bagay. So kung mga daan hindi nagibla kaya yung tsura, dapat hindi pagpasugtan pa sa mga water refilling station nga gamiton nila.
Kay kung gisati dili nagasugod na gakakontaminar ispantining kay hindi lang rulings na nga based na sa inyo iyang pagsulundan based inyo pag tukod silang business no dapat ang inyong mga tubig nga ginabaligya ginapagawa from inyo refilling station dapat silyado gina mo dibla may silyo na kung saway na gani tibot silingon hindi na ma-consider to safe no kag wala na ginatuman sa mga water refilling station ang mga pagsulundan nga dapat before na iya magkanto sa customer before nga magwa na sa inyong mga water refilling station silyado ina mga kwanyo ang mga water container ninyo kag of course sa pag-deliver kaya gusto sa pag-deliver na pag-travel gusto ay tagbalob la gusto niya tungtungan na deliver tungtong sa tricycle tungtong lang sa kunado ka sa salakyan nga open yung tagabalot isa rin ko sa amang tugasan kontaminasyon so muna dapat regular na hindi kay subong may kaso kita diri hindi lang sa mga LGUs may kaso sa kolera dapat tanan nga mga LGU naton diri sa may syudad sa Bacolod regular ang pag-check up pag-checkar sa mga water refilling station naton of course sa mga LGUs ini mga nagagamit pabla sa awat may ara pagin man nagagamit sa tubig nga gininom ginakuha sa mga kwan ginakuha sa aton nga mga deep well kay subong ya kundi ka sa banwa di ka sa urban ya magsiling ka may deep well ka daw di ka nagidya safe mo nga ang mga tubig from deep well inuno pa unless guro kunti pabukalan mo siya as required pero ti mga deep well na ton kung kita magtanaw yati purpose na ni panglaba kag paligo abi po sila nga imnano pa na daw hindi na niya safe bangod sa siyempre sa kadamuon na sa aton nga pumuluyo kadamuon sa populasyon ining mga deep well naton diya sa urban areas sigurado tayo dako ginin tsansa nga ma-contaminate sa madamo nga mga bakterya kag siya aton ti makatugas ang balatian, especially kung ulan-ulan. Subang yun kung mag-ulan-ulan, may mga areas, especially sa mga low-lying areas, nga madasig makontaminar sa tubig baha. Or tubig ulan, abi, kadako din yung tubig mo. Kung sa mga deep well na tundra, may mga opening man, may mga leak man, makontaminate sa mga mahigko nga tubig, mahigko nga tubig. Tikarong data makuha sa aton sinilim nun sa mga deep well na ton, tuman ka delikado. Mayroon na ako sa mga deep well sa mga kaya hindi tama populated ang area. Masinga, pwede pa tayo makinom sa una ganiya sa mga bukas lang yung mga tuburan sa mga umaya, sa mga rural barangays na to niya, pwede ka na maka-safe ka na mag-inom sa tubig directly mo. Pero kung kayo sa banwa, baka delikado, no? Hindi na tayo magpa-adventurar nga mag-inom ta sa tubig galing sa mga deep well, no? 25 pesos, 30 pesos sa container sa tubig, or at least safe ka naman la. Kung ano mo nang gamiton ta, pag inom sa aton balay, siguro ka container sa kadlaw, sa balor nga 20 pesos or 25 pesos, at least imo sining health, safety. Kay kabudlay, subong yung trilyon, nga ma-hospital ikaw, magbalatian ka sa mga advice natin sa matuturan natin sa mga urban areas, hindi na ito magpabinturar, nga mag-inom pa sa tubig, nga makuha nato sa aton siling nga mga deep well. Kahit sa banwaya, hindi ka na sigurado na. Number one daw, may mga E. coli bacteria na dira. O nano da nga mga higko ya kiti kung damo populasyon. Number one dira mga leakages sa ila sila nga mga comfort room, CR. Mayroon na kung may mga ara kada sa mga tawag nga septic tank, puso ni grobla. Nga mo na required abit, kusa kung nabalaan naman. Ibang ganyan natin mga kuturan, abot may mga ara pa nga iguro nga mga pumuno kita nga
why pa nga tawag nila yung kuwan gidabi safety nga comfort room na safety bilang kuwan mo palamuhinan mo sa tagsan mo kadlaw. Kag of course ang katinlo sa lawas ang manisa mas ginabiso sa aton siniya nga makotoran halin sa gwa pag-abot sa balay before anything panghinaw gid sing kamot panghapon gid sing kamot kay tiway kabalo na kasagwa expose ka sa nga mga bakterya o nanodra kagaw pag-abot mo sa imo balay dahil way panghinaw dahil manatimo to po Diyos yung pagkaon mo kadelikado kag of course ang ginabakal naton nga mga pagkaon sa mga street foods na ton no tagambal nga tintanang nga baligya ta higit sa dalan dito mo bakal kay Migko no tanawon ta safety honta sa mga ginabakal ta mga pagkaon sumente sa aton mga kabataan so may klase balik sa eskwela balik sila sa mga eskwelahan kasi kita na mo da sa mga ginabaligya nga mga street foods nga malabayan sa aton sini nga mga kauturan or mga kabataan nga nitati advice mas maayo pagid gyud especially sa aton nga mga lamharon sa mga elementary pupil naton mga kabataan naton sa elementarya para sa mag-save pagid pabalunan na gid sila bisan tubig na lang nga tes bilang siningta halin sa inyo balay o safe ang tubig tinlo ang tubig nga ila sini nga ginainom. Of course, mga katuran man nato basta ang mga bakal sa mga pagkaon nga aton makita niya sa aton sini nga palibot kasi nga ti do kabudlay na hindi taman pwede magambol ang aton sini nga ikayong lawas so bilon ta ni karon sa aton city and provincial health office ako na mga update sa siling kaso sa kolera diri sa aton probinsya sa Negros Occidental. 19 minutos na nakaligid sa na alas 5 sa aga no diri takboy makita sa aton sining association diri sa may Western Visayas no dek tanay sa isyu pagidugan naton nga matalakayan. Hindi ba lang dumdiman sa ligag kundi doon na butang to sa Italita lang aton nga mga vendors sa may Manukan country, nga may mga arrears, may mga balayran sa aton syudad nga nagsupot na tagpila na hundreds of thousand kaya tinuig naman ilang way bayran. Supposed to be kahapon tong ilang deadline o ultimatum nga ginatag sa syudad para sa mga vendors nato na sa may Manukan country nga may dalagko nga balayran sa syudad iya sa Bacolod. Kay kung hindi sila kabayad, supposed to be until kahapon, September 30, ang ila sila mga stall ipasira sang syudad. Galing kiti mahiman, nakanegosyar ining mga vendors sa aton city o Bacolod, especially na sa komitiba ining pamunuan ni Singkuan ni Councilor Celia Flor. May kayo nasugtan nila nga instead sa kahapon, September 30 tumatom, gintagaan sa ligwa pagid sa atong syudad until the end of this year. About silingon, until December 30, dapat ini mga arrear sila nga balayran sa atong city, mabayran na nila. Subong pa lang, pwede na sila kamatamat bayad. Until the end of the year. Nga makuan na fully paid na bidra ang ila sila nga balayran sa ato city of Bacolod. So ginkalipay man sa mga membro sa Manukan Country Vendor Association pagpanguna sa ila sila nga kuan ilang official dra si Sir David Montoya nga nangin successful ang ila sila pagnegosya sa city kag of course pasalamat na sa aton na syudad sa Bacolod nga bisan pa paano ginatagaan sila sa ligwa. So kung dumanta sang nagligad pagid nga administrasyon, amo man mo problema man okay kadalag ko man sa array sila dira before pa man lagin renovate ining Manukan country na ton. Dino man nyo sadto si idalom sing former administration na Mayor Abilio Bingordia
may mga negosasyon na ning pabayran ng ilang mga arrears. Amo to ay kubalo kung away gyapon ni mapurso sa city sa naliga ng administrasyon, no? Kay kini kalawig dili pila na ka mga tuig ang arrears sining mga vendors aton dira sa may Manukan country. Tiiros ka bag-o ng administrasyon din pang check kaya man dito na ito kiban sinaton nga kadarag ko pagid Japon sang ila sining mga arrears nga mga balayaran sa City of Bacolod. So muna nga gintagaan sa ultimatum until September 30. So may human development kasi nato tigin may kaluoy ba naton nga syudad sa sini mga vendors ato. So gabay pa sini mga vendors naton dira sa may Manukan country nga may mga arrears kung may balayaran kamo sa city, amat-amaton nyo na. Hindi ta maghulat pa nga kabalo kati kung gusto kaya ka syudad nga may balayaran kamo hindi na kamo ya kabaligya dira kamo magyapon nga maperdi mo kung way na kamo da negosyo way na kamo plagitan-an kabalo ta ining inyo dira nga negosyo isa man sa ginakwan nyo pangabuyan kung ginamat-amatan ninyo ni bayad before subong gamay na balayaran di subong ari na ginatag sa ligwa September, October, November, December, no? May 3 months kamo sa pag-amat-amat bayad sa iyo siling mga arrears dira iya sa syudad sang Bacolod. Kaya ito ning ato na Manukan country nangin kuan na nimo isa niya sa mga icon o kung isa na sa mga kalantuan sa aton nga nagabisita diri sa syudad sa Bacolod. Kilala kita sa inasal nga manok. Magsiling kaya Bacolod. Kung hindi ka kakaon sa Manukan country, hindi mo kaya kuno ma-feel nga nagkakadto ka sa Bacolod mo. Amo ning kinalain. Amo ning pinasahe dira sa may City Bacolod. So, gabay pa nga kuno ni sa aton ng mga vendors, ipurso nyo pagbayad sa aton syudad. Actually, obligasyon nyo man mo. Kaya nag-negosyo mo, may obligasyon mo kamo balayaran sa aton siling syudad. Especially sa inyong mga taxes, mga permit, license, kay iban pa nga mga inyo balayaran sa City of Bacolod. Inyo ni obligasyon as part sa kamo nga negosyo. Kaya ibudlay mo na ko kung kuan nga one way lang ya, para lang sa inyo ya. Sige ka mo negosyo, part sa sitting obligasyon, tingin na pabayaan naman kung ka kuan man, daw hindi man mayo. So, masin nato, na mo na yung pinaka-latest development sa siling ginapangatuban karon nga problema sa aton mga vendors sa may Manukan countries. May 3 months pa ka mga additional, paligwat, extension, to secure sa inyo siling mga payments, mga balayaran nyo sa aton siling City of Bacolod. Basta siling Mascara Festival, magkadawa-dawa kamo at least makatipon-tipon sa inyong bayad going to bulan sa Disyembre. Balang taman pagabot sa bulan sa Disyembre ang negosyo buhay ginan mo, especially dabi sa Manukan, bisan makalabay ka may mga time gid man gusto nga daw ninit ang customer sa pila ka may adlaw sa semana, pero may arang iya time nga kitaan taman nga daw ginutok man, dagsa man ang mga gakalakon dira sa Manukan country naton. Pasmente sa tinion niya sa kagabihon. Okay, singko ti kado kwan man daw ka si Kwawi man nga ti magsilirada ko naton nga mga kwando baligyaan na sa Manukan country, hindi man manami nga imahin man para iya sa City of Bacolod. Promotion naton dapat both ways from the vendors, ang obligasyon nyo sa city, obligahan nyo. Kaya may mga impormasyon kita, base ingaton Manukan country, develop pagidla, namiyon pagining struktura para at least makakuan pagida, maka-inganyo sa dugang nga mga customers. Dapat may mga pila pa ka porsyon sa liliwato naman. Ining mga especially dira ko sa mga kitchen,
kag comfort room o kun washroom sa aton nga mga kuskodra or mga kwandra, mga ano panawagan ni mga tenant sa aton Manukan country para daw gwapo-gwapon bla nami man kung magsulod ka na sa comfort room magkadto ka sa mga hinawan mo do nami umla nga hindi man magkuha ng mga nagapangayaw naton diya sa sulad sa Bacolod. Kahit ikabuday kon pagkadto edi pag balik ka tunugid sa muna kalaway man tugli kuti daw maguba ang imahin niya sa siyudad sa Bacolod. So until December 30 to secure guro 3 bulan na makamat-amat mo na bayad-bayad sa ato sini nga siyudad iya sa Bacolod. 28 minutos na nakalikan stock na nga alas 5 sa aga mga menan dito ato sini nga Sisi Station Bombo Radio Bacolod kag mga stasyon pa nato sa may probinsya sa Western Visayas na wala itong mga balita na dito nagkanabo na ito ay nga may silente de sa aton sining palibot balon tuman to ko kung anong development ito sing kaso sing kolera to silo kay Iloilo daw una gini nag-deklara sang outbreak bangod una gito lagin kwan ginigo sa balatian niya nga kolera. Budlay, may balatian ko siya kasi balatian na importante healthy kita mga bisan pigado lang basta maayong lawas of course siling ta apektuhan naton kay lawas siguro depende man sa aton gawe way of living naton ang lifestyle naton daw pag isa sa mga ginatunaan sa mga ginaangko naton nga mga balatian sakto ang lifestyle naton ang pagkaon naton gin-intake munang pinaka-importante gid nga nag-epekto sa aton sini nga ikaayong lawas kay tikon permi ka lang stress 24/7 stress lang po number 1 gid nga daniga hatag si balatian ang stress mo sa aton tikon all the time all the way kailang stress at di ka na magkuhan laban-laban damo gid sa nga balatian nga mabatsyag sa imo siniya nga lawas kailangan na mag-relax di magbas kung bragid ka stress kay ka budlay nga angkon kita sa nga ano man nga balatian sa aton sini nga lawas ka number 1 exercise healthy foods exercise kamo ginang number 1 nga mga pangontra sa mga kung sa balatian ti kuan malay mo hindi man niya siling hereditary damo kita sa balatian nga sa aton nagatubo na lang sa aton siniya nga lawas. 30 minutos na nagligan stock na nga alas 5 sa nga aga magkimanan nabatay niya pagkikandugang paginaton nga mga kuan informasyon sa bahin sining aton pagtutok pa na sa nga pila pagid ka mga nagakanabo diri sa aton sining palibot sa sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. By the way, sa pila naton kamotor na ang problema ganito sa may kwartong doon tuligan sa barangay 12 problema da sang tong tuligan do tayo to magtuwang sunog bangod sing nabugto tong linya sing kuryente din sa poste pasulod tos panimalay do-kadugay na kung nagreklamo da sa mga residente sa barangay 12 sa ila barangay ipadangat dito sa Sineco pero daw ay gid matagaan gapon sang kwan sang hustisya sang solusyon tentel nga sa tong kanaton Huwebes ng gabi nga mo tong kung Miyerkules ng gabi amo to taylan to nagkarab-karab tong sakbalay bago na otod tong linya sa kuryente nga nag-spark kag nagtugas ng kalayo nga mo to tani ang kung ba ito mapunggan kag ba ito manyaga basi kung dako naman lang kuan ang insidente sang sunog ang balay dandra terrible man gaikit-ikit mo lang ang dingding si sakbalay tapik sakbalay do halos iba na dati light material pa nauna sila na mahadasig na
laton ang aton sining ang kalayo. O sa mga lugar ba lang kaangay sini dapat situate kini mga linya sa kuryente. Kaya kung isa din nagalin, ginatunaan sa kalayo nga nagresulta sang malapnagon iyang sunog. Especially kung thickly populated area, made of light material pa. Ti magasubong kay mabubugnaw ang tiyempo, galing kita bisa kasalig. Bisan mabugnaw ang tiyempo, kung maitigan halong ya, ti do ang tsansa nga tuwaw ang isa ka sunog, especially sa mga populated area, dako gina magkabinan. So may kailan chikeron tigit, sabi pang-abot sa ining bulan sa Siyembre, mga gamit nato sa balay naton, mga Christmas light naton, kung ano pa ang mga dekorasyon nga gamit sa kuryente dapat sitiyo tigit nga kwani, hindi sinaton delikado. Yes, member, diri sa may banwa namon sang Kalibo, particular isang muna ang bayan member Matt Aaron Guzman, nga magkaangkuna sa sini nga master plan ang amon diri nga local government unit diri sa Kalibo, particular sa pagpalapad sa mga karsadahon pakadto sa purchase nga duta nga masobra 11 hectares dito sa may barangay na Loog, Kalibo. Kay ini Bombo Donny, Bombo Radio Western Visayas ang ginakabig nga masunod nga mangin sentro sang amon diri nga banwa sang Kalibo. Kay diri sa Kalibo daw congested na gid wala na halos patindugan. Kung diri ka maglibot-libot sa Kalibo, wala na halos patindugan sang mga buildings, sang mga edipisyo. Ang ini nga gin-purchase nga 11 hectares nga duta dito sa may barangay na Loog, Kalibo, ginakabig nga sa mga masunod nga mga tinuig, posible nga dito igahalin ang pila ka mga opisina, partikular ang ining Rural Health Unit o kung ang pagkakabigo namon nga Rural Health Unit 3, ang Legislative Office, ang amon diri nga sangguniang bayan sang Kalibo, ang District Hospital, ang ining Housing Unit Pagid, Convention Center, kag ang inipagid nga mga talatapan sang amon diri nga national government. Kay ginapabutyag nga posible pagapatindugan dito sa ribot sa nasambitan nga duta ang 381 units sang pabahay. Subong gustos ni SB Guzman nga makaangkon sang master plan ng amon diri nga banwa sang Kalibo, kay syempre ang tuman gid kapigado kag daw maintokid dapat gid palaparan antes nga i-develop ang nasambitan nga lugar. Samtang sa dugang pagid namon nga mga balita diri sa amon sa may banwa sang Kalibo kag kabugutan nga probinsya sang Aklan, aminado man subong ang amon diri nga Aklan Environment and Natural Resources Office o ng amon Akenro nga mayara man kami mga existing diri nga mga ordinansa, partikular bala Bombo Radio Western Visayas ang inigapon nga issue namon sa pag-abot sa mga overloaded nga mga trackings nga nagakuha sang mga balas dito sa may amon nga Aklan River nga nagaagi sa amon nga provincial road nga ginaturo nga rason kunya nagaka-crack kag nagakasama ang amon diri nga mga provincial roads. Partikular dito sa may banwa sang Libakaw, Madalag kag ang ini nga banwa sang Banga. Kay ang problema lang naka-plastar sa ordinance number 6-10 nga 8 a.m. to 5 p.m. lang ang operasyon sa mga daga-check namon nga mga checker bala ang implementing agency ang Akenro dira sa may barangay Bakan sa banwa sang Banga. Pag-abot sa alas 5 na tubtub gabi aga-aga wala na sang nagabantay. Ang ini nga mga operators, mga quarry operators nagakuha to ila mga ini mga bala sa ila to nga stockpile kag amo to nga mga oras sila naga-operate. O ginapalusot nila sang gabi ang ini nga mga overloaded nga mga trackings nga may sulod nga mga balas. Ang problema, lugi na ang amon, nagakalugi ang amon diri nga probinsya kay wala man sila ticket, kay wala na nagabantay, pero wisyo pa sa mga motorista kay nagakasama ang amon nga provincial road.
ang ginahangkat namon yan ni Subong ang amon diri nga sangguniang palalawigan nga i-review ang ini nga municipal ordinance or ang ini nga ordinansa sang amon diri nga probinsya sa Aklan kag makaangkon sang pag-amyenda o kon pagrebisa. Samtang sa dugang namon nga mga balita diri sa Banwa Mansang Kalibo, isa na lang ka Domingo, Bombo Doni, Bombo Radio sa Visayas, mga patigayon na sang opening salvo ang amon diri nga Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival 2023 sa maabot nga Oktubre 8. Subong pa lang ginbilog na ang ini nga Kalibo Ati-Atihan Festival Board ang ini nga CAPEB nga magauyat sang ini nga Ati-Atihan Festival sang amon diri nga municipal mayor kay Mayor Jurisa Supro. Kaginapahayag nga for the first time Bombo Radio sa Visayas ang amon diri nga big tribal category posible sigon nga makaangkon na sang 1 million pesos nga premyo. Ay sa mga nagliligad ng langtong at tinuig, nagalabot ng sa 300,000, 150,000, pag-abot sa big tribal category. Wala pa si Regin hayag kung sila ang sa small tribal category, ang balik admin category, kag ang modern, kag ang individual category. Amo na, ginabantayan Subong, no? Ang ining opening salvo naman, diri sa amon, nga may Banwa sang Kalibo kag Sigidas naman ang pagpanami no sa palibot sa amon nga may Banwa sang Kalibo sang amon diri nga munisipyo sang Kalibo. Amon ni so far mga balita namon diri sa Banwa sang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Ninyo, Bombo Radio Kalibo. Balikan taman ng Bombo Radio Bacolod. Welcome ka, good morning, Bacolod. Good morning, Bumudone. Good morning, Western Visayas. Sari din madalag ko. Namon yung mabalita sa Negros. Kagisuran sa Bacolod, batik hapon. Kagabi, opisyal na ginabuksan ang 2022 Mascara Festival dito sa may sunod sa Bacolod. Kagabi, tilinibo ka mga Bacolod noon. Ang nagtipon sa ground sa Government Center namon sa Bacolod sa pagsakses ang kick-off ceremony. Masugod subong adlaw, Oktubre 1, Oktubre 23 na mo amon di schedule nga Mascara Festival. Damo-damo sa mga natuway nga aktibidades ang nakailera. Of course, amon diri nga pulis nagpasiguro ang ati mangin safe no ang seguridad sa nga magapadulong magabisita namon magabisita diri sa may sulod sa Bacolod nga maga-success amon sini nga Mascara Festival. Now kay ti highlight Bombo Doni, Bombo Western Visayas, no, ang first family, no? Damo ginamangin mayor nga amon nga bisita diri sa may sudad sa Bacolod sa amon sa ring Mascara Festival. Di arena amon Bacolod Public Plaza libot na diri sa mga kiosko, mga baligya dito sa amon nga Government Center, batil kon gabi gutok-gutok na nga tawag, of course, no? Di man sa may area sa Lacson. Ngayon tatlo ka mga Mascara sites nga pagadugukan dagsaan sa nga mga bisita namon diri sa may syudad sa Bacolod. Gagdugan pa namon diri nga mga balita, may man nga balita para sa amon diri nga mga vendors, mga tenant namon diri sa Manukan Country Block ito subong nga Mascara Festival na naligat do ginakulbaan sila kay gitagaan sa ultimatum sa syudad sa Bacolod ining mga tenant namon diri nga dalagko sa mga reels may mga balayran sa City of Bacolod napila na ka mga tinuig-tuig nga way gid na bayan iba ni gani Bombo Doni, Bombo Western Visayas balayran lahat sa city galabot ag tungas milyon mo bangod lawig na way nag bayad so gitagaan sa ultimatum tani until lang kapon September 30 kung nila mabayaran ang ilang mga arrears kabalayran sa city ipasirang ila sini nga kwan ila sini nga baligaan dra sa Manukan Country kay ti may ara abida mga 21 ka mga tenants na kadamahin sila dito dalag ko ang arrears sa syudad may man kay sa negosasyon nagatang ligwa nga amon syudad sa Bacolod instead nga until kapon September 30 gitagaan sa sing dugang nga 3 ka bulan so until the end of the year December 30 amon ning palugit ginatag sila sa syudad nga dapat mabayaran na nila ang ila sining mga bayaran o kon arrears sa Government of Bacolod. Okay,
Kaya mo na gina-problema na kaya dalag ko sa mga arrest na kaligati. Daw pinabayaan man nila sa mga nagligad yung mga nagsupot, no? Nagdalag ko ng ila sining baleran sa syudad iya sa Bacolod. Kung kalipay sing Manukan Country Vendor Association, pagi sila presidente man nga manegosasyon si Mr. David Montoya, no? Ining ginatag karon nga paluget or extension sa City Government of Bacolod. Santang diri sa probinsya sa Negros Occidental, bati 7 na diri nga amon confirmed cases sa cholera, no? Kung duman si talikdan nga Martes, no, nakonfirma naton diri nga ting unang confirmed kaso sa cholera diri ning 88 anyos nga babaye nga napatay nga taga siyudad iya sa nga Silay sa Uliti. May mga pila pa ka mga pasyente sa ospital nga impedalo man sa mga eksaminasyon kag testing dito pagid natukiban nga may mga dugang pagid nga kaso. So, 3 lang naman ka LGU namon diri sa Negros ang may kaso na Silay, Ibi Magalona kag siyudad San Victoria. So sa 7 ka mga confirmed cases, ang damo-damo gid diri sa siyudad sa Silay, daw 5 gid ang ara sa siyudad sa Silay, pati sila ton sa sining 7 ka mga kaso may isa ka patay, isa na malanggan ini kuno, ang ara karon iya na confine sa ospital. So the rest na diri outpatient naman kag naka-recover na sining asay iya sa balatian. So far, Bombo Donay, Bombo Western Visayas, sa mga balita namon diri sa City of Bacolod, City of Smile, kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo Donay! Radio Bacolod. Dagta naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Okay. Standby with Bombo Rita May Lucas. Ang Bombo Radio Rojas. Balikan ta sa kariwat or kwanta lang, balik-balikan ta lang sa aton sining mga kabombo. Ang aton sining sister station ng Bombo Radio Rojas. Diri anay sa amon sa may syudad kag probinsya sa Iloilo, sa amon man sila diri nga mga talalupandon nga mga balita. Mas tinatandaan nyo paniwala ang Sangguniang Kabataan Municipal Federation President sa Banwasang San Miguel, Iloilo. Ining si ex-officio SB member Mikael Khalil Tadifa na kasuhan siya sang frustrated murder bangod man sa paglutang niya sini sa iya man nga kasimanwa dira sa may banwa sang San Miguel, taga barangay San Jose, San Miguel ato sinulong niya sa balay kag tiniro sang 45 may lang why sini maigo or naigo pero kibias lang why mapuruhan kay ang ginugatan sa tong ilaw sining away maisagi lamang sa schedule sang basketball kay ilaw sining gin-organize. Di kahapon ang Criminal Investigation and Detection Group nagsurvey sang search warrant sini Sakay Tarifa sa ilaw sining mismo nga balay. Subjekto sang search warrant kaginisyo sang korte isa ka 38 caliber revolver, isa ka 45 caliber pistol, kag isa ka 12 gauge shotgun. Pero sa aktual nga search sa operation sang mga otoridad na recover dito ang mga bala sang 45, isa ka 45 caliber pistol, why sang 38, why man sang 12 gauge shotgun, pero kibot mga pulis na naka-recover ya sila sang isa ka granada. Nagtaha pa to ang mga taga CIDG nga tandugon ang granada. Pinapasan ginilahalin sa taga Explosives and Ordnance Division sa Police Regional Office 6 para nga amo magkuha sa itong nasambitan niya karon nga granada. Magluwas na may na-recover pa nga mga suspected shabu residue kag mga drug paraphernalia. Hindi lang isang mangulintas sa sang kaso, mamulsiras paginisang kaso ining si Mikael Tadifa kay mga tubang ni siya sang paglapas sa Republic Act number 10591 o kon comprehensive firearms law bangod sa illegal possession of firearms, illegal possession of explosives pagid bangod sa recover sa iyang illegal nga ora ining granada kag subungan possession sang suspected illegal nga droga paglapas sa Republic Act number 9165 on tapay na sa kaso niya na sadto sa frustrated murder
may previous pa gini siyang kaso sa illegal gambling. Tisubong isa pa sa kaan sa panumbungon via inquest sa Provincial Prosecutor's Office. Tidra sa inyo sa Bacolod, Rojas, Kagalibo, may mas may mas poderoso para sa inyo sining SK chairman sang sa SK Federation President namon diri sa may Banwa sang San Miguel, Iloilo. Samtang sa update man namon diri sa Estancia Massacre kahapon na nagagwa na ining resulta sang luminol test. Agin na patigayon dito sa balay sang lone survivor sang Estancia Massacre si Jebron Parahinog kag sa Ice Plant. Malapit man sa iya sining balay ang luminol test ni gina-conduct para nga ma-determine kung bala may ara sang traces sang dugo sa isa ka lugar. Bisan pa nga hindi na ini makita sa aton sining mga mata or sa naked eye, but naga-react ini sa gina-spray or gina-apply sining luminol substance. Nag-negatibo sa luminol test ang balay sining ni Parahinog kag ang Ice Plant dito nga lantaw kung tani sa aton sining mga otoridad nga possible nga another crime scene aside dito iya sa may Villa Panian Estancia sa di nagkalasapuan ining tatlo niya sining ka mga kaupdanan nga according sa iya dito kuno sila pinangtambangan kag pinanglutang sang mga sospetsado kag subong man ang ining SD card or ining memory card or SD card no nga na-recover dito sa dashcam sa nga Isuzu MU-X nga salakyan sini mga biktima hindi kuno ma-mount sa regional anti-cybercrime unit sa ila sini nga forensic device, so hindi nila ma-open subong ang ining SD card sa nga sabitan nga dashcam. Hindi nila balan kung may mga data dito or may mga information or may mga footages nga makabulig sa ila sini nga investigation kay hindi gani kuno nila ma-open kay hindi ma-mount sa ila sini nga device. Pero siling sang Special Investigation Task Group Palibosper sa Giapon, magapangita sila sang other pagid nga mga areas nga posible patigayunan man sang luminol test. Sa ila man siling nga padayon nga pag-locate sang possible nga iban pagid nga mga crime scenes related sa sining Estancia Massacre. Kag heads up lang sa aton sining nga mga travelers, sa aton sining nga mga pasayro sa may Bacolod, Rojas kag Caribo kay sa Lunes ni October 3 effective na ni ang fare increase nga gina-grant sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa tanan sini nga mga public utility vehicles. Pero may pandam diri ang LTFRB Region 6 nga dapat before mag-implement sang fare increase ang mga PUVs may ara na dapat sila sang nakapaskil sa ila sini nga mga unit nga mga updated fare matrix. Balikan ko lang ang Bombo Radio Rojas. Welcome kag good morning sa liwat Rojas. Good morning Bombo Donny, mayong aga Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri nga balita di ang nagigatong adlaw ho ara sa limelight bilang amon yung mga tricycle driver diri sa Rojas mapakulurom na anuman o kung ang may city number kay man ini may city number nga may 2844. Reklamo to nagligad nga adlaw ginpost sa social media nga Facebook kay ginapa-aligar ginsukot ang duha ka estudyante halin sa Kapisay padulong sa Hermano Subdivision sa Barangay Punta Tabok ng 50 pesos duha sila, so magwa 25 pesos sila nga plite. Di matapos to nga nag-viral man agin anuman diri nagalakta na ato ay nagtayag sang iya nga side ang ining driver sang tricycle nga why gid siya nag-expect sa 20 anyos nga pagbiyahe sang tricycle diri sa siyudad sang Rojas amo pa lang ni siya maka-experience sang kahuy-anan kay dito galigin hambal niya nga why lang sila nagintindihan ay kay pagdumdum niya pagbati niya sa iya sang gaysano nga hambal niya dabi nga dito niya iulayhon ang pasahero. Bati niya sang Hermano ay gaysano iya ti dito niya gin panaog kung tani sa gaysano ano mo na kay Hermano tinaglibot sila ano pangila nga gin agyan medyo nagdugay-dugay atong mga estudyante rason nga pagabot to naghatag 50 pesos sa mga estudyante pero yung klaro diri ni Manuelito Balgos so wala siya nagsupot ng 50 pesos ay subong dito yahong magpasakas ang kaso ang ginikanan sining mga estudyante kay ginapayag na trauma ang mga
kabataan. Gailibiyon, manggaling ni Kapo, nagkadto di sa Bombo Radio si Manong Manuelito Balgos, isunod sa iya, nahuyan gani siya nga, hindi niya man gani hungod ato, ang natabo nga wala lang gid sila nag-intindihan ay. Ang sa PIA National High School, Bombo Radio Western Visayas, okay naman tong sila, ito nga sa mga estudyante, pinagligad tong adlaw, ginareklamo sila sa mga estudyante nga waging patulod na wala naka-school uniform. Pero kahapon, sa patulungan dito sa ngaton nga team, pinapayag ang rason kung naman nga nagpila itong mga kabataan, nagdugayan wala nakasulod sa gate, kay gina-check yar ang ilang nga pagkakilanlan, ang ilang nga ila ID, ilang nga bag, agod nga hindi naman maliwati ning rambulan na nga natabo sa tunga ng estudyante kag outsider. Sinagano na to ya, damo na to yung naakig sa una yan sa PIA National High School kay ginapayag na stricto sila sa pagsulundan sa pagtuktok sang uniforme. Pero na okay na to subong gani patigayon sila sa PTA meeting. Amo rin yung mga balita dali sa amon syudad kag bugo sa probinsya sang Capi, Paligtimo Bombo Doni. Manabog nga salamat, Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas, sa aton sini nga mga sister stations. Hindi ko na mabalik tira sa inyo, alang-alang na gida tiyempo ko. Thank you gid sa inyo, Bombo Radio Western Visayas, Bacolod Rojas, Cagribo. 53 minutos na nagaligat sa atak ng Salamat pa na Bombo Doni. Salamat Western Visayas, mga balita. Mga